sa Pilipinas, mong sa iban man nga lugar. So, ano lang giti agyapon na? Padayon lang giti agyapon, Aksyon Boy. Perfect. Yes. Kag padayon man ang aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor diri sa aton Aksyon Doors, no? Yes. Good morning, Gid, kay Mary Grace Arroyo, kay kumparing Bia Jonathan, Alex Monteza, good morning. Kay Yearly, maayong agaman, from Mindoro siya, Occidental. Kay Wilbert, ano naman, Panes, good morning, dra kay Mama, kay ano ko na, kay Papang Ray Miranda. Dennis, Richard Tiboroma, good morning. Feby Alvarez, good morning man. Shout out ko no Miranda family sang Payaw, hambal ni Wilbert Panes. Raquel Di Maala, good morning. Jean Pabilio, happy birthday kay Bernie Pabilio. Happy birthday, Bernie! Yes. Baryoga Ray, good morning man. Sa family Baryoga, kuno dira sa may Pandanon, DSB. Cecilia Oleo, maayong aga dira sa may Cebu City. Maayong buntag, Cebu. Si Action Boy, go. Sa kay Jean Marie Terol Dizon, good morning man sa Canlaon City. Sa kay Jack Pinonggan, sa watching every morning from Escalante City. Kay Efrelin Pava Hiladula, listening from Barangay Lagasan, Bago City. Kay Numeriano Solatorio, sige, good morning. Michael Joseph Hilado, always lang monitor sa Handumanan. Kay pare ko Glenn Santa Ana, good morning dira sa imo. Nagapangapigid subong. Kubkob Elmitanyo Barrios, sa kay Shelly Gaho, shout out lang sa family Alojado sa Isabela. Lalin Amador from Barangay Conasienda Carmen, Barangay Granada. Evelyn Nipomuceno, watching from Lower Bicutan, Taguig City. Ma'am Vanessa Mayo, dira sa may Minnesota, nag-send 50 stars. Thank you, Ma'am Van. Kay Helen Marfil, rin naman si Lula Turing. Kay Gemma Rose Redrendo, good morning, man. Candelaria Akala Bautista, Vicente Escobar, sa taga Magalyon ko no, nag-greet man siya. No? Sheila Alagos, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, of course. Doon na mismo ko ni Ma'am Van ang ERB ba for a week. Hindi man 1 week mga pilalang ka days guro na. Sor Obregon, watching live from Victoria City. Merlin Gonzalez Sabedonia, from Purok Limbo, Bago City. Mga muniso nang standby ko gitsuna. Armando Chavez Sayam, hindi na tuman, sa Pandanon kag Cadiz, watching from Albay, Legazpi. Kay Elia Natibuok Ihima, from Barangay Minoyan. Sa kay Athea Kim Eriman. Kay JR Pilahio. Sige, Action Doors. Kay Gary Lloyd Cachuela. Good morning kay Gary Lloyd Cachuela. Kay Pilton Lipura, maayong agaman. Kag kay Sir Millie Oligo, Action Boy, i-greet ko lang siya gali kay early pa siya bala nag-chat sa akon nga nagapamatig siya kano always. Okay. Thank you again, Sir Milili Uligo sa Barangay Tangob ni siya, Action Boy. Yes. MM's Bunny Cafe. Sa Kapihanda. Yes. Kay Lalin Amador, pakigreet lihog, Arlene Espinosa, sang Purok 6A Maravilla, Barangay Alangilan. Kay hindi ko belum mabasa. Pero Ohio gozaimasu, Action Radio Bacolod. Ohio gozaimasu. Akusan. Uimuan ko lang siya ngalan para dumayo man. Do Koreano, imo pag-deliver sa Japanese, no? Ay, gali ka! Ay, hindi mo. Diliwatan tabla. Hindi lang ako kabala sa tono. Tono, gidya. Pero lapita, ilan na sila Action Boy, Yes. Kung baga tupad balay, ilan na sila ang ilang ang mga tono. Mga tono nila. Sa kay Bawi Kanyada Jr., good morning dira sa imo. Teresa Linaha Kayaw, Jen Buerom, good morning man. Rose Wenner, mayang aga sa imo dira sa Germany. Yes. Okay. Cory Vidaha naman sa Kuwait, good morning. Daw matugnaw subong ang hindi man tugnaw kagahong kundi do ko tugnaw sa aton nga aircon.
Ay, syempre kay bago tinlo na siya, boy. amo Before gani, sino yun? Holy Week break tag, tinloan na din. During na amo na nga ito daw katugnaw. Daw ara ka lang sa Minnesota. Bongga. Katugnaw. Good morning, Maraksyon Boy, kay Guillermo Clarito. Yes, Ayong aga, good morning. Gid. Kay Carlito Season, good morning, man. Standby na Las kita Alias, sa aton sige. nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Sa piyak sa padayon ng pagsaka sa COVID-19 active cases sa Negros Occidental, nagadamot naman ang mga local government units nga wala na sang aktibo ang kaso. Sa cumulative tally sa mga kumpirmado ang kaso sa Negros Occidental halin Marso 27 tuig 2020 tuig Abril 3 tuig 2021, nagsaka sa 418 ang active cases, samtang anom naman ka mga LGUs ang COVID-19 free municipalities. Ini mo ang Candone, Hinobaan, La Castellana, Manapla, Moises Padilla, kag Don Salvador Benedicto. Pila kabadamong active cases ang San Carlos nga may 78, Cadiz may 56, La Carlota 43, Silay 28, ang Ciudad Zambago 24, Talisay 20, Toboso 16, Escalante 15, Bidalbagan 14, kag Pulupandan 13. Angot sini nagalaom si Governor Bong Lacson nga maaprubahan sa National Interagency Task Force ang apelasyon nga ipatuman ang mandatory swab testing sa mga incoming travelers sa Negros Occidental kag travel moratorium sa mga inbound passengers sa Cebu kag Manila para mapungka na pagdamo pa sang kaso sa COVID-19. Ginkondenar sa Philippine Army ang pagpatay sa duwa ka mga soldado sa Sitio Cambaga, Barangay Yaw-Yaw, Banwa sa Kawayan, Probinsya sa Negros Occidental, nagligad yung Sabado, Abril 3. Ginakabing ni 302nd Infantry Brigade Commander Colonel Leonardo Peña nga isa ka barbaric act ang ginhimo sa Communist Party of the Philippines kung CPP-NPA nga pagpatay sa mga soldado. Pagpahayag ni Peña, desperado na ang CPP-NPA sa tuyo sini nga mapunggan ang Philippine Army nga mapabilin ang katawhay, kalinong kag pagsanyog sa isla. Dugang pa ni Peña ang pagpangatake nga ini ang patimaan lamang nga ang CPP-NPA ang matuod nga human rights violators. Gayon pasidunggan sa Philippine Army ang duha ka mga katapos ng militar nga napatay sa ambush sa Sitio Cambaga, Barangay Yaw-Yaw sa Banwa sa Kawayan kasang Sabado nga adlaw, Abril 3. Sunod kay 15th Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Erwin Carino, ginrisgo sang militar ila kabuhi agud serbisyohan ang pungsod kag maproteksyonan ang pumuluyo sa isla sang Negros. Nagpasiguro naman si Carino nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon nanday Army Sergeant Joe M. Miguelio sang Barangay Malamote, Midsayap, probinsya sang North Cotabato, kag Army Corporal Alastair Balboa sang San Jose Road, Zone 2, siyudad sa Zamboanga. Ang duha ka makatapos ang militar ang nagapatipon sa impormasyon sa lugar agud masolusyonan ang mga isyu nga mahimo mabuligan sa Community Support Program sang Philippine Army. Ginako naman sa Philippine Army nga masami makitaan ang presensya sang Communist Terrorist Group sa amo nga lugar. Nangin malinong kag matawhay ang isa ka semana nga pagdumdum sang Semana Santa sa siyudad sang Bacolod. Sa monitoring sa mga kapulisan sa siyudad, ginpahayag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Ndiape nga wala sang madalag kong insidente nga na-record ang mga kapulisan sa bugos nga semana. Tuma naman ang pagpasalamat ni Ndiape sa mga kaparian sa siyudad sa Bacolod matapos ginpatuman ang standard health protocols sa simbahan samtang nagatambong sa mga aktibidad kag nagapamalandong ang mga pumuluyo. Ginpasalamatan man ni Ndiape ang mga resort owners sa pagsunod sa mando sang lokal nga gobyerno. Personal ang imbisita ni Jail Provincial Administrator Jail Superintendent Marie Rose Laguyo ang pila ka mga jail facilities ang BJMP Negros Occidental. Suno kay Laguyo, tuyo sa pagbisita sini sa mga presuhan ang mga makita kag ma-assess ang sitwasyon sa mga jail units sa probinsya. Nagpakigdialogo man si Laguyo sa mga jail personnel
Sa piya katubtub karon wa pa ginapanugutan nga makabaton bisita ang mga persons deprived of liberty. Ginpanginburahan man nilaguyo ang mga jail personnel sa parang serbisyo ilabi na sa mga bilanggo. Arestado sa ang kapulisahan ng isa ka lalaki sa bypass operation sa Purok Punaw Zone 5, syudad sa Talisay, sang Sabado de Gloria sang hapon. Ang suspect ang ginkilala kay Jerry Pama, 36 anyos, soltero, kag nagapuyo sa Buban nga barangay. Sa pagpanguna ni Police Lieutenant Peter John Ramos sang Talisay PNP sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 6, tigayon nga na-recover sa kay Pama ang 20,400 pesos nga ginapatihan shabu, improvised tutor, isa ka empty cigarette pack, 440 pesos nga ginapatihan benta kag 500 pesos nga buy-bust money. Ang suspect ang preso na sa custodial facility sa Silay PNP o Talisay PNP kag matubang sa kaso nga paglapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Preso naman karon sa Police Station 2 ang duha ka mga ginaligar drug pushers matapos ndakpan sa bypass operation kagabi sa Purok Narabaybay, Barangay 8, siyudad sang Bacolod. Ang mga nagalatakpan gigilalang kasanday Reggie Jimenez, 31 anyos, ang Purok Kabuhi, Barangay Jess, kag Lawrence Adle, 38 anyos, pumuluyo sa Purok Narabaybay, Barangay 8 sa mga siyudad man sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Andy Ofalia, si Jimenez ang nalista bilang street level individual kag akto nga nagbaligya sa ginasuspetsuhan shabu sa pulis nga nagpakuno-kuno pusher buyer. Nakakuha kada Jimenez kag Adle ang 5 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga may 7 ka gramo sa agabugaton nga may market value nga sa 47,600 pesos. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginbawian sang kabuhi ang duha ka persona sang ini ang nagkalalumos sa suba sa Purok Tan-Ag Dam Site Banwa sa Murcia, nagligad nga Sabado, Abril 3, 2021. Ang nagkalamatayang ginkilala nga Sanday Jose Perry Pamaluan, soltero, nagapuyo sa Purok BM, Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod, kag isa ka minor de edad nga babae nga nagapuyo naman sa Purok Tumpok, Barangay Bloomingtreet, Banwa sang Murcia. Sa investigasyon sang Murcia PNP, si Pamaluan kag ang biktima nga minor de edad upod sa isa pa ang nagpaligo sa suba sang nadanlog sa bato kag naanod sa madalong nga porsyon sang suba. Gintingwa ni Pamaluan nga luwason ang minor de edad bangod sa mabaskog nga daludo sang tubig. Nagdasok sila sa tunnel sang National Irrigation Administration o kon NEA kag nalumos. Giningagaw pa nga madala ang mga biktima sa Murcia Rescue Team sa Murcia Health Unit apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Mga alkalde kag gobernador nga high risk sa COVID ang lugar, ginpanugutan na nga magpabakuna samtang bayad sang COVID-19 patients sa hospital tents, ginapasabat sa PhilHealth. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon Okay, good morning dira kay Carlito Season. Ilabi na sa taga-alihis ko no. Sa halin ini kay Lito Season sa Limay, Bataan. Sa kay Bob Mission Bastida. Good morning kuno, especially sa taga La Castellana sa Mansalanao sa Bastida family. Halin isa sa Cebu. Marilyn Dilar Olvido Sikihor from Fernville, Pahanukoy. Christ Carrie Paul Javier Tanatan. Welcome back mga idol. Thank you gid sa pag-welcome. Grabe, durag bakasyon ta ba? Kaya ginagreet naman si tatay ni pare ko Glenn Santana, si tatay niya Turagsik. Grabe nga lang, no? Tatay Turagsik. Kag Toto Zion. Good morning kay Toto Zion. Ato nito sa sanang ligad sa balay mo. No? Rocco Victorious. Greet siya lang si papa niya Eduardo Coro dira sa may Murcia, gapamati gid. Victorious Coro galing niya. Oo. Rocco kay Coro gali. Bing Esperila sa tanan ni Nagapurok Rose A, Dalagumay Hinubaan, watching from Pasig City. Florencia Villacampa sa Aringay, La Union. Che Zamora, happy birthday sa brother niya si Bobby Zamora sa Pangkubila, sang Barangay Busay, Bago City. Ronnie Villanueva, good morning man dira sa HMA Medical Specialty Center sa Talisay City. Sa mga doctors, nurses, kag staff, kag of course si asawa kasi Carol, good morning. Si hada ko Carol Montoya dira sa Quezon, good morning dira sa imo ha. Joseph Pacifico, watching live from Mayor's Office at Enrique, ginatama mo naman si Jonald Garcia. Ma'am Kelly Jelly, good morning dira sa imo, kag good morning makuno kay Beboy Villasur, sa mga abyan niya kag sa amiga niya, nga si Alma kag si Rila. Sige, nag-send siya 100 stars. Salamat kay Ma'am Kelly Jelly. Miss Kelly. So, 100 stars. Yes, go. Kay Fernie Espanyola, good morning man. Dra sa may Barangay Locotan, Cabancalan City. Larry Rico, good morning. Dra sa may Purok Kalubay. Kaginatamyan niya na ang gapangapi sa kapihan ni Lani. Glenda S. Blaca, good morning. Jeneline Bandoka, good morning man. Monitor sila ko no live action boy. Happy birthday sa iya! Happy birthday, Jeneline Bandoha! Happy birthday. Enjoy your day and God bless you. Yes, may you have more birthdays to come. Yes. More cakes to blow, more candles to blow gali. Would like ko i-blow More ang cake. may cakes to slice. Siya. MBTC Ha? MBTC. Anong MBTC ka na? More birthdays to come. Man. GBU. Ang iba, no? Naano mo na yung GBU. Good morning, man, kay Glenda S. Blaca. Dra sa may S. Blaca Coffee Shop. Ping Ping and Ray S. Blaca. Fred Harluyan, good morning, man. Dra sa may Dublin, Ireland. Ay, bongga. Mayong aga dra sa inyo. Kay Leoneline Lariosa, good morning, man. Kay Denny, ginakamusta niya ang asa. Kay nagpag-greet to bala si ang halindra sa Dublin, Ireland, si Sir Fred. Hambali Dennis, kamusta ang mga Irish boy band, Sir Bong? Muna ha. Titing Angels, good morning man. Kay Norman Julaso, mayong aga. Akin ka na lang, ay bongga. Good morning, dra sa may barangay. Sige, go pala yun. Akin ka na lang. Kulang ang kurug-kurug. Lang. Good morning, dra sa may family Alohado. Barangay 2, Bacolod City. Nilbert Zaragoza Posadas, good morning. Rodrigo Caniedo, nagapamati man sila every morning. Ninita Figueroa, maayong aga. Si Caroline Divino. Caroline gale. Sige. Good morning man sa Yabana nga si Domi Javier, dra sa may Silay. Emmy Esmeralda Dolido, good morning Miss Emmy. Jovan Supe.
kay Edwin Hulgin. Good morning. Watching from Valparaiso, Chile. South America. Wow. Nagpasalamat gid sa imong Action Boys si kumpare mo Glenn Santa Ana. Okay. James Candelario, good morning man dres sa may Buena Vista Subdivision, Silay City. Watching upo niya si Thea, si Mama Emily Candelario family and Gonzaga. Yes. Okay. Good morning din sa inyo. Sakay Yasa Kay Cardones, good morning man. Mary Joy Camero dira sa Hong Kong. Mga aga. Fred Harloyan, ang Irish boy band ko wala na, nagbulagay na. Ay, kasuko. Okay. Nagamutuaw, nagbulagay sila. Kabog na ako sa tingog, Action Boy hambal ni Paul Straight Party King. Bali na sa Bagulang galin sa Kabirit tahor ni siya guro, Action Boy. Kabiri bangka guro niya sa pusoy. Sa pusoy. Yan, kamalaw ka magpusoy? Hindi. Patudlo ka kay Paul Street Party King. Ano ko guro sa iya ay mapaset ko guro appointment sa iya ay no. Patudlo Para ka. ko pusoy. Paano magbahig? Oo. Bahig na panawag mo. Kung din may patel makanto mga ayaw. Mga ayaw ka to kag ikaw magbankers. Ay wo. Bangkera. Ay kalain. Aton puntos Aksyon Dorel mabangka. Kami mga term, no? Standby sa mga balita nasyonal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Nga lugar. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, last size 29. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginkomporma ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon nga ginapanugutan na nga mabakunahan ang mga gobernador kag alkalde sa mga lugar nga ginakabig high risk sa COVID-19. Sunod kay Dizon, ginaprobahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang hinyo sang League of Provinces of the Philippines nga ilakip sa A1 Group sang priority list ang mga gobernador kag mga alkalde. Sa 1,700 ka mga gobernador ka alkalde sa pungsod, 400 ang yara sa high risk kag critical areas, nga yara sa Metro Manila kagatupan nga probinsya. Batag pa ni Dizon, sundon sa mga opisyales ang guidelines sa pagpabakuna nga kung senior citizen, AstraZeneca ang ibakuna, samtang Sinovac naman kung nag-edad 18 tubtob 59 anyos. Ginbakunahan na kontra COVID-19 si Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso kahapon niya adlaw Domingo. Si Manila City Mayor o Vice Mayor Hani Lacuna Pangan nga isa ka doktor ang nagbakuna sa Sinovac COVID-19 vaccine kay Moreno. Si Moreno ang ginbakunahan sa Osmeña High School sa Tondo, Manila sa tubang sa publiko. Nagpabakuna si Moreno matapos naghatag na sang abiso ang gobyerno nga mahimo na nga makapabakuna ang alkalde sa mga high-risk cities and municipalities. Madugay na nga nagpabutsyag si Moreno nga desidido ini nga magpabakuna agud magtaas ang kumpiyansa sa publiko sa COVID-19 vaccine. Ang Sinovac ang bakuna nga himo gikan sa pungsod China.
Ginpanugyan naman sa 6 ka senador sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nga sabton ang bayad sa mga pasyente nga may COVID-19 nga temporaryo yara sa mga hospital tents kanagahulat nga masaylo sa emergency rooms. Sa gin-isa nga statement, ginpahagnan ni Senators Grace Poe, Nancy Binay, Joel Villanueva, Juan Miguel Mig Zubiri, Sherwin Gatchalian kag Sani Angara nga dapat magpagawa na sang guidelines ang PhilHealth angot sa pagbayad sa emergency rooms o temporaryo nga hospital tents. Una diri ginbulgar ni Bayan Huna Representative Ferdinand Gaite nga ginasukot sa 1,000 kada oras ang mga pasyente nga may COVID-19 nga nagatiner sa mga emergency rooms o mga hospital tents. Sa karon wala ginabayaran sa PhilHealth ang bayad sa paggamit sa mga emergency rooms. Ginpahayag sang 6 ka senador nga magamay nga bagay ang balayran sa mga pasyente nga ginaigo sa COVID-19 kag hindi dapat nga magpabawala lamang ang PhilHealth. Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga ang Easter Sunday ang naghatag sang mensahe sang paglaom sa pihak sa mga pagtilaw kag pagsakripisyo sa pungsod Pilipinas bangod sa COVID-19 pandemic. Nagalaom man si Duterte nga ang Kristyanismo ang maggiya sa tanan nga desisyon kag tikang agod maangkon ang ginahandom nga mas maayo kag luwas sa katalagman nga buwas damlag. Nagasalig man ang presidente nga ang pagluwas ni Kristo sa katawhan ang maghahatag sa inspirasyon sa mga Pinoy nga magpabakod pa ang pagtuo sa Ginoo. Samtang ginpahanumdom ni Vice Presidente Leni Robredo ang publiko nga wala sila sa nagaisahanon sa nagapadayon nga away kontra COVID-19. Sunod kay Robredo, may yaraman sa pinasahi nga pananawan ang kada Pinoy apan nagaisa ang tanan sa ginahandom nga better normal. Ginahinyo man ni Robredo ang publiko nga mas pabakuron pagid ang pagtuo sa Ginoo kag buksan ang paminsaron kag tagipusoon sa mensahe sang Semana Santa. Kag sa katapusan nga balita national bangod sa paday nga paglaptas ang sagot for sale sa idalom sa distance learning ginsuwestyon ni Senator Win Gatchalian sa Department of Education o DepEd kag Commission on Higher Education o CHED kag sa mga eskwelahan nga pabaskugon ang ila pag-imbestigar kag pagtapna sa anuman nga sahi sang distance cheating. Sa idalom sang sagot for sale may mga ginikanan na nga nagabayad sa iban nga mga tao agud sabton ang modules sang ilang mga kabataan. Sunod sa pila ka mga reports, may mga estudyante ka mga ginikanan nga nagatanyag sa ila serbisyo nga sabtan o konimuon ang requirements ng ibang estudyante sa balor nga 150 tubtub 500 pesos. Kalakip sa mga requirements kay ini ang mga modules, mga research papers, mga essays kag kisa video editing. Ginabayaran ang mga nasambit nga requirements pinagi sang online banking o virtual wallets. Ang mga pagpahimo sa ilang requirements ang kalabanan nga nagikan sa junior high school, senior high school kag mga taga-kolehiyo kag kun kisa ginagamitan ini sang mga hashtags kaangay sang hashtag academic commission, hashtag academic writing kag hashtag academic service. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo, ang D3 Bayo Inyong mamatigan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.